Lokal nga panguluhan, magapatigayon sang weekend vaccination para sa mga kabataan nga nag-edad 12 tubtub 17 anyos. Nagkapadayon ng vaccine rollout sang lokal nga panguluhan para sa mga kabataan nga nag-edad 12 tubtub 17 anyos. Base sa record sang Iloilo Vax Team kahapon Nobyembre 8, may 3,304 ka mga dugang individual ang nabakunahan kontra COVID-19. Ginpakamaayo man ni Mayor Jerry Treñas nga magpatigayon sang weekend schedule para sa vaccination sa mga kabataan nga nag-edad 12 tubtub 17 anyos. Luyag sang lokal nga panguluhan nga mapadasig ang vaccine rollout sa syudad kag para gilayon man nga masugura ng pagbakuna para sa mga kabataan nga nag-edad 5 tubtub 11 ka tuig. I am now really pushing for the vaccination of the sector 5 to 11. Nakita ko gani nga ang iban bala nagasugod na sila sa 2 years old, no? But okay man ko kung 5 to 11. Padayon man nga nagahinyo ang alkalde sa National Interagency Task Force nga panugutan ang paghatag sang booster shot sa mga medical frontliner, person with comorbidities kag senior citizen. Gina-push ko gid ang booster shots, no? I think the national government is getting a lot of vaccines, Pfizer, Moderna, nga pwede ta mausar para booster, no? And kita sa aton syudad nakabakal kita sa mga AstraZeneca, mausar ta man na para booster. Ginatagman sang alkalde nga sa tiyon aprobana sang IATF ang paghatag sang booster shot, magapadayon nini sa pagbulig hindi lamang sa mga pumulo sa syudad, kundi pati sa mga kaingod probinsya sa isla sang Panay. Gahulat ako sa aton nga IATF. And once they already approve, as I have always said, we will not only do it for the city residents, we will open it up for residents coming from the other provinces. Apesar sang nagapadayon nga kampanya bato COVID-19 kag paghalog sang health protocol sa syudad, panugyan ni Mayor Treñas sa publiko nga hindi magkampante kag maghalong sa gihapon bangod yara pang pamaog sang COVID-19 virus sa komunidad. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Greenhouse kag hydroponics facility ginalauman nga makabulig sa Uswag Agricultural Nursery sang syudad. Personal nga nagpadulong si Mayor Jerry Treñas sa Uswag Agricultural Plant Nursery sa Takas Haros sa ginpatigayon nga turnover ceremony sang Department of Agriculture Region 6. Gintugyan ni Regional Executive Director Remelin Recoter ang agricultural sprayer drone, greenhouse nga may duha ka mga hydroponics facility. Magluwas diri, gintugyan man para sa community gardens ang drip irrigation equipments nga pagagamiton sa pagpananom sang 15 ka mga katapo sang Iloilo City Agriculturist Office. Ini ang may total budget nga 2.6 million pesos. Tuman na pagpasalamat sang alkalde sa bulig nga ginhatag sang Department of Agriculture Region 6 sa tinutuyo nga mapasanyog ang urban farming kag gardening sa syudad sang Iloilo. Kapasalamat gid ko, total of 2.6 katahom gid sang facility, and pwede ni naton mausar as a demonstration para sa aton nga mga farmers diri sa syudad. Kapasalamat gid ko sa DA, and I am very happy with the strong partnership between the city government and DA. Ginpakigbahin man ni Remelin Recoter, Regional Executive Director sang Department of Agriculture Region 6, ang importansya sa pagtudlo sang urban farming o gardening sa mga pumuluyo agud makaangkon sang bastante nga food source. Ginaengganyo man sini ang mga Ilonggo nga magpananom sa mga ulutanon kag prutas sa ilatag sa kapanimalay. Ang purpose is of course diri sa nursery, aside from the facility, bisan ginagmay ang bulig naton sa city agriculturist, for example mga vegetable seeds, mga animal stocks, at least mapadamo nila diri kag mahatag sa mga farmers man sang city. Padayon gihapon kita sa pagpananom kay ang kakugmat sa COVID-19 is very real, but of course we have to consider also food security. Subong man nga adlaw, Nobyembre 9, nagpatigayon sang oath-taking ceremony ang Iloilo City Farmers Federation. Ini nga organisasyon ang nagabulig sa mga proyekto sang syudad tuhoy sa urban farming. Ini ang nangin posible sa pagpanikasog sang lokal nga panguluhan nga mapadayon ang pagbulig sa mga local farmers sa syudad. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.